Ang Department of Justice ang nagbasura o kung nag-dismiss sang reklamo nga murder angod sa kamatayon ni RTC Judge Henry Arles batok kanday Vice Governor Genaro Limao Alvarez, Ilog Mayor John Paul Alvarez kag Kawayan Vice Mayor Jerry Tabuhara. Ang preliminary investigation ang makapatod kun bala may kahilabtanan sa krimen kag may ebidensya o kun wala ang ginareklamo. Ang resolusyon sang DOJ ang nagpahayag nga wala sang nagakaigo nga ebidensya batok kanday Alvarez kag Tabuhara, rason kun nga ang reklamo ang dapat ibasura. Ang desisyon sang DOJ ang ginkalipay sang pamilya Alvarez. Ini ang sabat sa ila pagpangamuyo nga magwa ang kamatuoran. Nahibaluan nga gingamit ang issue batok sa kay Alvarez sang iya nga mga kasumpong sa politika. Apang karon nga nagwa na ang DOJ resolution, ini ang nagpahayag nga ang kamatuoran kag kinamatarong ang nagpangibabaw sa gihapon. Limao Alvarez kag buhong lakson, tampad nga pang gobyerno. Sigurado!